Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, 7 kahimata sang COVID-19 patient nga napatay nagnegatibo sa virus. Army reservist nga nalakip sa aksidente kahapon sa Barangay Mandalaga nagtaliwa na. Sa balita nasyonal, 34 na ka mga health workers nagkalamatay bangod sa COVID-19 sa Pilipinas, kung linibo naman ang infected. Presidente Duterte ginmando sa PhilHealth nga hindi pag-require ang mga OFWs nga magbayad sang premium. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Mayo 5, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:04. Detalye na sa mga balita lokal. Nagnegatibo sa COVID-19 infection ang 7 kamahimata sa nagtaliwan COVID-19 positive sa siyudad sang Bacolod. Ang napatay ay isa ni 69 anyos nga lalaki nga residente sa Purok Sabes sa Barangay Villamonte, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force, sa siyam ka mga may exposure sa nagtaliwan nga COVID-19 patient, 7 ang nagnegatibo sa RT-PCR test, samtang may 2 pa nga pending ang resulta. Ginpahayag manitan, wala pa nakaabot ang resulta sa RT-PCR test sang 28 ka mga returning OFWs nga karon naka-facility quarantine sa isa ka accommodation establishment sa Barangay 7 kag sang Mayo 2 sa ilan na padala ang swab specimen sa Iloilo. Sa kabugusan, 523 ka specimen ang napadala sa laboratorio, 387 diri ang negatibo, 9 ang positibo, samtang 126 pa ang pending. Okay man sila, asymptomatic man sila. Tingnan mo yung mga results niya si relative ni AIDS, negative man. Ang kabahin sang pahayag ni Dr. Grace Tan sang Interagency Task Force. Patay ang Army Reservist kag pilason ang 2 ka construction worker matapos nagbunggoanay ang ginadala nila nga tricycle kag motorsiklo kahapon sang aga sa Purok Tultugan Circumferential Road, Barangay Mandalagan, siyudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala kay Renato Galingayo, samtang ang nagkalapilasan ang ginkilala sa Ilananday Remedian Garida kag Renante Magbanwa. Sunod kay Police Corporal Ayan Bailon, traffic investigator sang Police Station 3, napatay si Galingayo kahapon sang hapon samtang yara na sa stable nga kondisyon ang 2 ka construction worker. Dugang pa ni Bailon, handa naman nga makigareglo ang pamilya ni Galingayo. Ang driver sang tricycle nga si G-Cart Magbanwa, ang nagapabili naman sa custodial facility sang Police Station 3. Nasa po naman nga patay ay isa ka security guard sa Habagat Security Agency kahapon sang aga sa North Trend Marketing, Barangay Singkang Airport sa siyudad sang Bacolod. Wala sang panapton kagyara sa sulod sang banyo sang nasapuan si Eliazar Bayonita, 58 anyos nga pumuluyo sa Hacienda Bilbao, Barangay Punta Mesa, Banwa sang Manapla. Suno kay Police Major Charles Sever, ang hepe sang Police Station 8, si Bayonita ang mayara sang high blood. Nagapati naman si Hiver nga posible ginatake sang balatian si Bayonita. Wala man sa may nakita nga pila sa lawas sang biktima sang nasapwan ang iyang bangkay. Suno kay Hiver, posible nga maligo na kuntani ang biktima sang ginatake sang balatian sa sulod sang CR.
Wala man sa manakita nga foul play ang Police Station 8 sa kamatayon ni Bayonita. Bangabayon ni Rivera ang pamilya sang biktima nga ipaidalom sa autopsy ang bangkay agud may baluan ang gintunaan sang iya kamatayon. Ginlabo naman ang isa ka lalaki sa Sitio Panique, Barangay Binicuel, Siyudad sang Cabancalan sa tung Domingo, 1:30 sang hapon. Ang biktima ang ginkilala kay Baden Lanado, 52 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Carolan, samtang ang suspect ang ginkilala naman kay Rodolfo Salonga, 52 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Binicuel, tanan sa amo nga syudad. Sa investigasyon sang Cabancalan PNP, ginpapondo sang suspect ang ginamaneho nga tricycle sang biktima, kag may nagluntad nga baisay tubtob naglabot sa punto nga ginlabo ni Salonga si Lanado. Nakaangkon sang pila sa nato nga dulungan ang biktima nga karon padayon ginabulong sa hospital. Padayon pa investigasyon sang kapulisan sa motibo sang krimen. May mga persons of interest na nga ginatutukan ng San Carlos City PNP sa pagpatay kay Vivencio Aguilar nga pinuno sang grupo nga natawag Kadre nga nagakontra ini sa mga komunista. Sunod kay Police Major Mark Angelo Junco Jr., duha ka suspetsado ang ilang ginaimbestigahan matapos makilala ini sang mga saksi. Duha pa ni Junco, may duha man ka anggulo nga inausoy ang ilang investigasyon apang nagpamalibad ini nga palayag tubtob nga mga file sang kaso. Ang kadre aktibo nga nag-operar sa among lugar, sa di nagahatag sila kung kaisa sa impormasyon sa otoridad batok sa mga aktibidad sang komunista. Naibaluan si Aguilar ginluthang samtang nagasakay sa tricycle halin sa pagmamakal sa mga construction materials. Sukom sir, medyo kanina matipok yung naman pero hindi na mga pwede mga reports kasi yung pa natin mga dito sa dito para ma-consent kung ako. Ang kabahin sa pahayag ni Police Major Mark Angelo Junco Jr. sang San Carlos City PNP. Dakop ang 18 anyos nga may dala nga shabu sa Dap Pier, Barangay San Juan, Sipaway Island, Ciudad sang San Carlos sa Domingo 5:30 sang hapon. Ang nadakpan ang ginkilala kay Clark Ginaldo, nagapuyo sa amuman nga barangay. Suno sa San Carlos City PNP, samtang nagapatigayon sa Coastal Border Patrol, ang Maritime Police ila nasiplatan nga may ginhaboy ang suspect nga 3 ka hit sealed sachets sa ginapatihan shabu nga nagabalor sang 300 pesos. Gilayon nila nga gin-turnover sa kapulisan para sa nagakaigo nga disposisyon. Arestado man ang isa ka lalaki matapos nakuhaan sang illegal nga droga sa Purok Tilapia, Barangay 3, Siyudad sang Bacolod. Ang nadakpan kilala kay James Brizuela, residente sa amuman nga lugar. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, una nga nakabaton sang tawag ang kapulisan gikan sa pila ka mga concerned citizens sa among lugar, kag nagareklamo nga masamin nila nakitaan si Brizuela nga nagalambiyong sa lugar, wala sang home quarantine pass kag inaligar, nagabaligya sa illegal nga droga. Gilayon nga nagpadulong sa lugar ang kapulisan nga nakuhaan si Brizuela sang 3 ka bulto kag 3 ka magagmay nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu, tanan ginabulwanta nagabugat 18 gramos kag may estimated market value nga 82,000 pesos. Na recover man kay Brizuela ang pila ka mga drug paraphernalia. Tuig 2018 sang nadakpan man si Brizuela sa Police Station 7 sa amuman nga kaso apang nahilway matapos maka-avail sa idalom sang plea bargaining agreement. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo garantisado kag wala sang preserbatibo, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, original nga habon nga may mangosteen extract, natural, organic, antiviral kag antibacterial. Para sa mas epektibo nga paggamit sini, ipabilin sa tubtob 3 ka minuto sa imo nga lawas samtang padayon ang imo nga pagkuskus. Safe ini bangod wala sang chemical component. Magluwas diri ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang pwede man gamiton bilang feminine wash, shampoo sa stubborn dandruff o kaspa, anti-pimple soap kag anti-skin allergy. So sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap, ang habon nga original. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon lang nga mahilig magpangape, ang atong gina-recommendar sa inyo, black coffee. Ang ining black coffee gali, damo sa mga benepisyo sa aton lawas. Kag kung black coffee ang aton hambalan, ang Dr. Alfred's black coffee with no sugar, ang aton nga rekomendar sa inyo, amo lang isang nagaisanon nga black coffee
nga may mangustin. Nagapanubo ni siya sang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's disease kag Parkinson's disease. Nami pa ni siya sa atay, nami pa ni siya sa aton tinae, ginatinluan na aton tinae, likaw kita sa colon cancer. Nagabulig pa ni siya panubo sa aton timbang kun weight loss, kag nagabulig sa aton nga magnubo ang risgo nga matapikan kita sang diabetes. Ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ako ng Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, sa sining naton may mangosteen ini. No? Ang aroma, kape nga kapigid, mahamot ang aroma, manami ang sabor, kag mas madamo sang benepisyo sa aton ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga mga outlet. So sa aton kape, Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Treinta-cuatro na ka mga health workers nagkalamatay bungod sa COVID-19 sa Pilipinas, samtang linibo naman ang infected. Presidente Duterte ginmando sa PhilHealth nga hindi pag-i-require ang mga OFWs nga magbayad sang premium. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:16, detalye na sa aton mga balita nasyonal. 34 ka mga health workers ang napatay bangod sa COVID-19, samtang 1,772 naman ang infected. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Verhiere, nga sa mga infected, mayara sang siyam ka mga health workers, ayara sa severe condition. Doon pa ni Verhiere, nga sa mga kumpirmado nga kaso, 319 ang nakarecover, 452 ang asymptomatic, kag 958 ang nagabatsyag sang mild symptoms. Sa piyak nga bahin, ginbatag sang DOH nga may pila ka mga protective equipment kaangay sang goggles kag face shield ang mahimo ang gamiton liwat matapos nga matinluan kag i-disinfect.
Naglambot naman sa 9,485 ang kabilugan niya kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Base sa records ng Department of Health, ang 262 ka panibagong nga kaso ang na-record sa NCR nga may 122, Region 7 nga may 88 kag 52 ang nagika naman sa lain nga rehiyon sa pungsod. Ginanunsyo man sang DOH nga mayara sang 101 ka mga bag-o nga naka-recover kag iniyang nagbutang sa kabilugan nga 1,315 ka recoveries. Naka-record sang 16 ka napatay kag yara na karon sa 623 ang kabilugan nga napatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Ginmando naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Philippine Health Insurance Corporation nga hindi na pag-i-require ang mga overseas Filipino workers nga magbayad sa premiums. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginsaad sa direktiba sang Presidente nga ang mga OFW ang magbayad paagi sa voluntary basis. Duman pa ni Roque nga ang PhilHealth premiums hindi na requirement para sa mga OFW agud makakuha sang employment certificate. Una din nag-issue sang memorandum circular ang PhilHealth nga ginapasakaan sang 3% umpisa karon nga tuig ang balaran sa premium sa mga OFW nga ang bulanan nga sweldo ang yara sa 10,000 pesos tubtub 60,000 pesos. Nag-react naman si Presidential Spokesman Harry Roque sa pagbasol sa iya sa mga overseas Filipino workers o OFWs bukod sa pagtaas ng 3% sa balayran sang PhilHealth. Si Roque ang isa sa authors ng Universal Healthcare Law nga napasar sa itong siyapang tinglawas ng Kabayan Party List Group. Sunod kay Roque, wala sa ginduso nga layi ang pagpatong sa mas mataas nga kontribusyon sa mga OFW sa PhilHealth. Ginpahayag pa ni Roque nga ang PhilHealth ang naghimo sa implementing rules and regulations kag sa idalom sang PhilHealth Circular nga ginpirmahan sa Abril 2, 2020. Magabayad sang 3% gikan sa ilang sweldo ang mga OFWs nga may monthly income nga 10,000 tubtub sa 60,000 pesos. Mas mataas ini gikan sa anay kontribusyon nga 2.65%. Pila ka mga OFW na sa Hong Kong ang nagpatigan sa hublag protesta, agud ipakita ang pagpamalabag sa dugang nga balayran sa PhilHealth. Mahimo makadeklarar si Presidente Rodrigo Duterte sang martial law agud nga mapungga na paglapda sang COVID-19 sa Pilipinas. Sunod kay Chief Legal Counsel Salvador Panelo, sa idalom sang 1987 Constitution, mahimo lamang makadeklarar sang martial law ang presidente kung mayara sang invasion o kung rebellion, ilabi na sa kung ang safety sang pumuluyo ang paghambalan. Paathag ni Panelo nga ang paglapta sang virus sa naglaylay nga lugar, makabig nga actual invasion sang coronavirus disease nga isa na ka pandemic bangod nagatugas sang kakugmat sa pumuluyo partikular na sa ikaayong lawas. Ang Pilipinas amayara na sa karon sang 9,485 ka kaso sang COVID-19 nga may 623 nga napatay kag 1,315 nga recoveries. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga mayoriya sa mga local government unit ang nagsunod sa guidelines sa implementasyon sa Enhanced Community Quarantine. Kung basihan ang report sa Department of Interior and Local Government, ginpahayag sa Presidente nga 78 ka probinsya, 139 ka syudad, 1,334 ka banwa kag 32,139 ka barangay ang nagasunod sa guidelines nga gintalanan sa gobyerno nasyonal. Ginreport man ni Presidente Duterte nga may kabilugan nga 297 o kon 18% sang 1,634 ka syudad kag banwa ang nagpasar sang ordinansa nga magbutang sang price cap sa balayran sa pagpabulong sa panahon sa COVID-19 emergency. Ang Pilipinas ang mayara sa 81 ka probinsya, 146 ka syudad, 1,488 ka banwa, 42,045 ka barangay base man sa data sa Department of Interior and Local Government sadtong 2019. Ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga may 9,367 ka estudyante ang stranded sa mga dormitoryo kag eskwelahan bangod sa ginapatuman nga community quarantine bangod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Presidente Duterte, ginasaad sa online survey sa Commission on Higher Education nga mayara sang 1,229 ka educational institution personnel overseas kag estudyante ang kinahanglan nga i-repatriate kag 9,367 ka estudyante ang stranded sa mga dormitoryo kag eskwelahan sa pungsod. Sunod sa CHED, 142 sa mga overseas ang na-repatriate na, kag 45 ang halin sa North Luzon nga na-stranded sa Boracay sa panahon sang ECQ ang nakabiyahe na pabalik sa Manila.
Mas sobra naman 12.1 milyones ka pamilya nakabato na sa cash assistance sa idalom sang Social Amelioration Program o konsap sa gobyerno. Sa datos ng ginpagawa sa Department of Social Welfare and Development, tugtulas 8 sa gabi kabaylo ini sang 67% nga target nga hatagan sang ayuda sa gobyerno. Sa nasambit nga kadamuon, mas sobra 3.8 milyones diri ang benepisyaryo sang Pantawid Pamilya Program. Yara naman sa 40,418 ang public utility vehicle drivers nga natagan sang bulig pinansyal. Sa karon ginabulubanta nga mayara sang 75.7 bilyones pesos ang panghatag nga pondo sang gobyerno para sa SAP. Ginpahayag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang exposure sa COVID-19 cases sa mga SAP beneficiaries nga wala nag-observe sang precautionary measures ang pilalaman sa mga isyu nga pangatubang sang Department of Social Welfare and Development sa pagpanagdag sang emergency subsidy sa mga low-income households. Sa ikanom nga weekly report, gin-highlight sang Presidente ang hangkat nga ginapangatubang sa karon sang DSWD angot sa madamo nga reklamo sa mahinay nga pagpanagdag. Duha pa ni Duterte nga ginpahayag man sang DSWD nga pila sa mga personnel sa niya nakabato na sang pamahog halin sa mga lokal nga opisyal sa pila ka lugar kag sang mahinay nga pagproseso sang local government units. Ilabi na sa barangay level bango sa report nga pamulitika kag hindi accurate nga listahan sang eligible beneficiaries. Kapin sa 18 milyones ka mga low-income households ka mga informal sectors ang target ni matagan sang cash subsidy balor 5,000 tugtog 8,000 ka pesos. Wala sang kang tanan sa politika ang pag-aresto kay Anay Senator Jingo Estrada sa San Juan sa Mayo 3. Suno kay San Juan City Mayor Francis Zamora, gindala sa presohan si Estrada bangod naglapas ini sa guidelines sang Enhanced Community Quarantine o kun ECQ. Ini matapos wala sang quarantine pass si Estrada pa nagwa sa iya puloy-an. Isa pa sa ginalapas ni Estrada suno kay Zamora ang direktiba sa Department of Interior and Local Government kung DILG nga nagasiling sinuman nga grupo kung individual nga luyag maghatag sang relief goods ang dapat makig-angot ka magkuha sang certification gikan sa lokal nga gobyerno. Suno kay Zamora, pila ka adlaw na nga nagapanghatag sang bangro si Estrada sa mga barangay sa San Juan kag wala ini nagasunod sa husto nga sanitation. Suno pa diri ang mga bangros nga ginpanghatag ang wala nakaputos sang maayo, wala nagasunod sa social distancing kag ang iban nga tawo nga nagakuha sang iya ginapanagtag ang wala nagasuksok sang face masks. Dugang pa ni Zamora bilang isa ka anay mamalidha, dapat nakahibalo kag magsunod si Estrada sa lagi. Ginpahayag naman sang Department of Interior and Local Government nga dapat nagpagig-angot si Anay Senador Jingo Estrada sa Office of the Civil Defense may angot sa pagpanagtag sang relief goods sa siyudad sang San Juan. Ini matapos sa gindala sa police station sa Estrada bago sa paglapas sa mga guidelines sang Enhanced Community Quarantine. Sa press briefing, ginpahag ni DILG Secretary Eduardo Año nga nahangpan nila ang kagustuhan ng Estrada nga makabulig sa panahon sang COVID-19 crisis apang dapat nagasunod sa legal nga proseso. Sunod sa Tiglikom, dapat nakig-angot sa LGU sa Estrada ukon sa OCD para makabulig sa luyag ipalambot nga bulig. Kag sa katapusan nga balita national, mag-istrikto ang Philippine Amusement and Gaming Corporation sa pagpatuman sa mga kondisyones may kang tanan sa partial reopening sa Philippine Offshore Gaming Operators sa mga quarantine areas. Ang POGO ang kinahanglan nga magpresentar sang certificates of registration halin sa Bureau of Internal Revenue kag proof of payment sa taxes kag iban pa nga liabilities. Ginpanugutan ang POGO nga makapatuman sang partial reopening bangod yara ini sa idalom sang business process outsourcing o kon BPOs kag 30% lamang sang ilang empleyado nga nakapasar sa COVID-19 testing ang panagutan nga magbalik sa trabaho. Sunod naman kay PAGCOR Assistant Vice President for Corporate Service Arnie Salvosa, ang POGO ang ginakonsiderar man bilang maayong nga source ng revenue sang gobyerno. Dugang pa ni Salvosa, ang gobyerno nagaganar sang 11 bilyones pesos sa POGO license fees kag 6 bilyones pesos halin naman sa tax nagligad nga tuig. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sining nga panahon mas importante ay kaayong lawas
Agud malikawan ang mga balatian, mga kaaksyon, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. So yari na ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas laging pa-improve kag mas epektibo na bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig para sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, kag pagpalahubag, bukol, kag iban pa. So sa aton mga kaaksyon, maggamit na sang Santon Plus Gold, mabakal ini sa mga butika malapit sa imo. Inyong mamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon